Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kaag subungo pati naman kami live sa FM station 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subunga adlaw. Una nga kaso sa bird flu sa Western Visayas na-record sa Rojas City. Isa kay LGU sa Negros Occidental hugot nga ginapamonitor. Kapitolyo, nagapaandam sa mga kalanaan kag resort sa batok sa scammer. Mga medical equipment sa mga quarantine center sa Bacolod ipang inventory. Katapos ang Vertusio Drug Group arestado sa buy-bust operation. Kag sa Good Vibes, Mascara Festival kag Mayor Albi Benitez gipasinunggan sa Aliu Awards. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, probinsya sa Negros Occidental ang nagapaandam sa mga restaurant nga mag-andam sa mga nagapabook o kung naga-order nga gamit ang ngalan sa gobernador. Ini kasunod sa pila ka mga insidente sa nagligad nga semana kung sa diin gingamit ang ngalan ni Governor Eugenio Jose Lacson. Suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, siya mismo ang nakabaton sang tawag gikan sa isa ka resort nga naga-verify sa iya kung bala nagpabook gid man ang gobernador para sa isa ka event sa ilang resort. Una suno kay Diaz, wala man personal nga nagapabook o kung naga-order ang gobernador. Ikaduha, mas maayo nga pat-uro ng kasubong nga mga impormasyon sa staff sa Governor's Office o kon Provincial Administrator's Office. Kay cellphone number ang ginagamit, ipatuhoy nila ini sa National Bureau of Investigation ang amo nga mga prank call para mausisa. Wala naman sila sa may nakita pa nga motibo sa likod sini suno kay Diaz. With respect to investigation, cell phones no, ang inausar, still it poses a big challenge to us kung paano na sila i-trace, no? But let's see, no, kung si Gov mag-interest nga mag-order for an investigation, and perhaps we can hire the experts on cybercrime sa NBI, no, under our friend Attorney Baldovino. So maybe he can help us look for these culprits. So will you ask him to help? Yes. Sa number 9, mga pumuluyo ang ginahaylo nga i-avail ang bago nga programa sa PhilHealth, ang konsulta. Ini nagalakip sang initial kag follow-up primary care nga mga consultation, health screening kag assessment sarang man maka-access sa gipili nga mga diagnostic services kag bulong. Ang laboratory nagalakip sang urinalysis, fecalysis kag CBC. Ang programa sa idalom sang Universal Healthcare. Sa Negros Occidental, may 19 ka mga PhilHealth accredited providers para sa konsulta kag may anong kaiban pa nga pending ang approvals. Sini ka 2022 tuyo kun tani nga maka-accredit sang 40 sa probinsya. Isa sa mga pagpanghangkat karon ang mga majutay pan man lang ang tigayon nga naka-avail sa sini nga mga serbisyo. Sunod sa kay Michael Avelino, ang head sang planning unit sang PhilHealth, may mo nga magdamo pa ang wala nakahibalo sini. Kulang man ang 19 ka mga accredited nga mga konsulta providers. Sunod sa kay Johnny Mihalbuna, ang head sang public affairs unit, ang ginahaylo Manila nga ang mga rural health unit nga magpa-accredit. Pero labaw sa tanan, nagakampanya ang PhilHealth sa pumuluyo nga magpamiyembro kag magparehistro. Sa ginsakdag nga health summit sa November 24, sunod sa kay Edgar Eucariza, ang pamuno sang PhilHealth Bacolod, nagpasalig ang probinsya sa pagtukod sang primary care network sa 2023 kag ginalauman ang pagsuporta sa mga LGU para diri. Isa sa reason nga why ka-avail nga ba nga actually hindi sila aware nga may amo kita nga program nga konsulta nga dugay ta na lang ginapangayo nga mapakonsulta ka lang. Isang una mapakonsulta ka sa doktor, imo na yan. Imo ganyan bayad. This time, as the name suggests, magpakonsulta ka, pwede ka actually ka pakonsulta. Patawag kami sa orientation man sa atong local chief executives diri sa Negros, kay syempre sila naka-devolve sa ila ang mga RHUs naton, kag mga district hospitals naton. So sila gid na ang may mandato man, no? Nga para man nga i-inform kag siguro ipa-accredit ang ila sini nga mga facilities. Expect target by next year, no, nga halos tanan o kung tanan gid nga mga LGUs mag-participate.
So, para preparation sa pang-implementar sa sining program no, sa PhilHealth. Sa number 8, miyembro sang Virtusio Drug Gang arestado sa buy bust. Dakop ang isa ka miyembro sa notorious nga Virtusio Drug Gang sa buy bust operation kay nasang kaagahon sa Barangay 5, siyudad sang San Carlos. Ang gindakop amo si Joseph Pasigay, 45 anyos, na top 5 high-value individuals ng San Carlos PNP. 41 ka sa shares ng suspected shabu ang nakuha sa iya. Ini ginabulubanta nagabalor sang 340,000 pesos. Detained na karon si Pasigay kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 7, sa Victoria City, sa ka-teenager nga suspect sa pagpangawat sa motorsiklo, arestado. Dako pag isa ka teenager samtang nakapalagyo naman ang yasining nga upod matapos maaktuhan ang ilang ginadala ang kinawatan nga motor sang kahapon sa Barangay 1 sa Victoria City. Kahapon, sang kaagahon sa report sang tag-iya ka motor nga ginkawat ang yasining nga motorsiklo nga nagapark sa guwa sang ilang nga balay. Dito na nagpatigayon sa pursuit operation ng kapulisan kag nakita ang duha ka mga suspect sakay sa amo nga motorsiklo. Tigayon nga nadakop ang 19 anyos nga si John Carlo Laura samtang nakapalagyo naman ang iya sa kakaupod. Kaso nga carnapping ang ipasaka batok sa ila. Sa number 6, top 8 target list sang BCPO arestado. Pulis iya pa gintiro. Naaresto kahapon ang top 8 sa target list sa Bacolod City Police Office matapos iniserbihan sa warrant of arrest sa Barangay Banago sa Bacolod. Ang gindakop amo si Joe John Villar nga may warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165. Pero imbes nga mag-upod sang matawhay sa kapulisan, nagtinguha pa suno sa PNP nga magpalagyo si Villar kag iya ginpalukpan sang pusil ang mga pulis. Maswerte naman nga nakalikaw sa bala ang mga pulis. Tigayon man nila na corner kag naaresto si Villar kag nakuha ang armas sini. Sa number 5, ginahaylo sa karon sa syudad sa Bacolod ang mga pumuluyo nga magbulig sa pagdakop sa mga kawatan sang kable, pati na sang taklob sa mga manhole. Ang kinamatay sa kable pati ng mga gamit sa telecommunications company kabahin sa mga ginatagaan na tensyon sa katapos ng Task Force Spaghetti Wires upod sa kapulisan. Gani gidayaw man ni Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu ang pagkaisog sang isa ka pumuluyo nga nagsita sa grupo nga nagtingwa nga kawaton ang manhole cover sa PLDT. Mismo si Mayor Abby Benitez ang nagpapangita kag ipatawag ang tricycle driver nga isa sa 3 ka mga persona nga responsable sa tuyo nga pagpangawat. Matapos ka maakigan, ginpasaylo man sang alkalde ang mga persona. Gintugyan naman sa syudad sa telco ang pagpasaka sang reklamo batok sa ila. Usually, di ba, doon ginapabayaan na lang mo muna. So we have to take positive and proactive action para man sa kadamaan sa pumuluyo. Dahil mo nang ginalantaw ni Mayor nga change, amo nang message niya nga change. Sa number 4, renewable energy kag dugang nga investment sa Bacolod ang naistoryahan ni Mayor Albi Benitez kag sang British Ambassador sa iya nga pagbisita sa syudad. Sunod sa kay British Ambassador to the Philippines Lori Bofields nga ang paggamit sa renewable energy ang inaging istoryahan sa ilang meeting kahapon ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Magluwas sa clean energy dugang nga investment sa British company sa Bacolod City ang ginistoryahan man nila. May natala na nga Philippine Economic Briefing sa UK kag nagmuno sa iya ang alkalde kung bala may mga oportunidad man para sa Bacolod City sa amo nga event kag kung pwede man ini mapatigayon sa Bacolod. Luyag kuno sang alkalde nga sa bulig niya mahaylo man ang investor sa UK nga mag-invest man sa Bacolod City. We spoke about the upcoming economic briefing, Philippines economic briefing that is going to be happening in the UK and whether there are opportunities for Bacolod to also be doing something similar to that. So basically putting British investors and private sector organizations in touch with
Bacolod City to see whether there's a fit, areas of joint interest. And I think that's the way we work, really understanding the specific needs and priorities of each. Sa number 3, pag-revamp o kung pagbalasa sa mga katapos ng Provincial Disaster Management Program Division ang mahimo nga ipaabot. Ini sa tinutuyo nga ma-upgrade kag ma-professionalize ang organisasyon sa PDMPD. Sulod sa kay Provincial Administrator ni Fernando Diaz, madamo sang damage o kung nausik bahin sa funds sa among talatapan. Ikadua, luyag man sa probinsya nga mapangapinan ang reputasyon sinigikan sa mga suppliers. Sulod sa kay Diaz, may mga reklamo sila nga nabaton sa delayed nga bayad gikan sa mga fuel supplier. Gidalantaw nila ang irregularity sa fuel consumption. Sini lamang ginapanaugan sang show cause order ang pamuno sa PDMPD nga si Zafred Kailian angot sa ginaligar wala man-liquidate nga 3 million pesos kag release ang probinsya sa isa ka civil society organization sa 2017 kasubong man ang conflict of interest. May 12 ka mga drivers sa PDMPD sa idalom sang contract of service ang in-terminate ang may kontrata may kaangtanan sa non-compliance sa gina-require nga trip ticket kag isa ka regular nga empleyado ang ipasakaan sang kaso. May duha ka iban pa nga ginusisa sa lain naman nga reklamo ang We're trying to upgrade, professionalize the MPD. That's the only thing that we're trying to do. So those who do not want to go towards that direction, we have to discipline them. No? Damage dira, no? In terms of funds na go to waste. Number 2, ang aton reputation sa suppliers. Igawin, no? Ibang gani ka reklamo, hulam-hulam sila gasolina, kaya ang ila gasolinahan, di na magpa-utang sila, kaya sobra na sila pila ka bulan, wala mabayad. Ang ginireklamo sa suppliers, wala mabayaran? Hindi sila mabayaran. Sa number 2, mga medical equipment sa mga quarantine centers kasubungan mga folding bed bisan pa mga temperature scanners kag iban pa nga mga ginpamakal sang syudad ang ipang inventory sang natukod nga komitiba. Ginahulat na lamang karon sa City Administrator's Office ang inventory report halin sa City Health Office bahin sa mga napamakal kag naggamit nga mga beds kag iban pa nga equipment sang nagpeak ang COVID-19 pandemic. May 20 tanan ka mga school-based quarantine centers nga natukod sa tuang syudad sa Bacolod kung sa diin ginpamutang ang mga folding beds, temperature scanners kag iban pa nga pagkabutang. Suno kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, madason sila nga magapatuman sang ocular inspection sa mga stock room sang Disaster Risk Reduction Management Office kundi in temporaryo nga natago ang mga beds kag mga equipment o sisaon man nila kung all accounted kag kung kayo pa ang mga equipment kag kung pwede pa magamit kung kinahanglan. Sa report sa right now, naka-stock room and all, may araman na inventory report, i-review ta na. Kay ang kilandan, sina on paper na mo ang ocular, you were due for an ocular inspection to really see kung dito maginakabutang. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pinakaunang kaso sa bird flu sa Western Visayas na detect sa Rojas City sa Capiz. Isa naman kay LGU sa Negros Occidental ang hugot nga ginapamonitor. Isa ka egg-laying backyard farm sa Barangay Cagay sa Rojas City na-detect ang unang kaso sang avian influenza o bird flu sa Western Visayas. Pinagi sa laboratory result kag in-issue sang Bureau of Animal Industry Veterinary Laboratory Division. Natukiban nga ang poultry kag oropharyngeal swab sample sa Barangay Cagay ang positibo sa influenza virus type A, subtype H5N1. Sa kabilugan, may 217 ka mga ready-to-lay chicken, 8 ka mga bibi, 7 ka mga itlog ang infected sa farm ang ginpalubong. Sulod sa Department of Agriculture, Region 6, ang source sa infection ang gikan sa ready-to-lay nga mga pispis gikan sa Luzon. Bangod sa insidente, nagpagawa sang executive order ang acting governor sang Capiz nga si Attorney Dennis Ventilacion nga temporaryo nga nagaban sang entry sang poultry products sa probinsya. Ang Western Visayas ang sa karon naka-high alert kasulod sa pagka-detect sang una nga kaso sang bird flu sa rehiyon. May mga areas sa rehiyon nga identified nga critical kag under close monitoring sang DA Region 6. Kag ini among Dumangas, Ahoy, Concepcion kag Sara sa Iloilo, Barangay Bugnay, Hordan, Guimaras,
si Balom Antique, si Palay City, Negros Occidental kag iban pa nga area sa Capiz kag Aklan. Sunod naman sa DRRMO head sang si Palay nga si Danilo Bugtae, wala pa sila makabato sa opisyal nga memo gikan sa DA, pero kung may area gid man sa si Palay nga ginagyan sa mga migratory birds nga amo ang masami carrier sang bird flu. Culture mismo, sir. Pero sir, ang si Palay City ginagpaan sa mga migratory birds gid man now? Ang sipalay, Oo, meron ka mo migratory birds. actually, ang diriguro sa aton nga mga kamindangan nila kami arat nga mga ano sa aton nga forest ano da bala. Pero ipa-check na gid sa aton nga ano sa aton nga inro officer kag sa ano sa DA kay tawagan ko subong kung ano ang ano sana kung kabaton sila sa ina nga mga advisory halin sa aton nga regional office ang agriculture. Sa Good Vibes, pagkilala sa Mascara Festival bilang Best Festival Practices and Performances ang maghahatag sang dugang nga oportunidad sa turismo kag negosyo sa syudad. May report si Nico Delfin. Ginkilala bilang Best Festival Catalyst si Bacolod City Mayor Albi Benitez kag Best Festival Practices and Performances ang madinilagon nga 43rd Mascara Festival sa Aliw Awards sa Manila. Sunday Councilor Jason Villarosa kag Executive Assistant Carmeli Bantug Zayco ang nagbaton sang kadalagan para sa syudad. Para kay Villarosa nga pamuno sang Committee on Tourism sang Konseho, duga nga oportunidad sa turismo kag negosyo ang ginapaabot nga resulta. Sang ginakabig Grand Death Celebration sang Bacolod, makaligad man ang epekto sang COVID-19 pandemic. Dala inidugang nga pugal sa aton nga syudad, not only for our tourism industry but also economically. Kay nakita na sang bilog nga Pilipinas nga kita ang gina-awardan. Makadugang ini sa aton nga turista for sure next year. People will be expecting more when it comes to our Mascara Festival. Para naman sa alkalde, ang pagsaulog sang Mascara Festival 2022 pamatuod sang kapag-on sa mga Bacolod nun sa piyak sang pandemic. Iniman ang nagbalik sang yuhom sa Bacolod bilang City of Smiles. Gina-dedicate man sang alkalde ang kadalagan sa Aliw Awards sa mga Bacolod nun, dungan siya pagpasalamat sa mga organizers, sponsors, volunteers kag mga vendors. Nagapati ang syudad nga nalapawan nila ang target nga 5 billion pesos nga income kag ang 2,000 visitors sa pagsaulog sang selebrasyon. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Mapi na congratulate ang people behind sa successful nga Mascara Festival. Until now, na-recognize sila sa gihapon. Kag ako yung may nag-enjoy ito sang ay pagtingagid bala kag pag naisang mascara. Kapag balik dito sa Mascara Festival. Balik ihong. Yes. Kagami itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero ba't balansa kag eksakto ang mga impormasyon? Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.